Ligom dulom liwat nga nagluntad sa isla sang Panay. Manog ginatudlo nga rason sang partial blackout. Si Zen Kilantang nakatutok live. Zen? Mga konsumidor ang liwat nga nagreklamo kagabi sang kaginot kag lamok kasunod sang partial blackout nga nagluntad sa isla sang Panay kag Guimaras. Liwat nga naperwisyuhan ang mga konsumidor matapos nga maka-eksperyensya sang ligom dulom, humalin sang alas 12 kaina sang kaagahon sa din alas 8:05 sang aga na sa makabalik ang kuryente sa Iloilo, Capiz, probinsya sang Aklan, Antique kag isla sang Guimaras. Ini matapos nga nagsulod ang manog sa switchyard sang National Grid Corporation of the Philippines, Dingle Substation. Rason nga nag-shutdown ang ilalinya kag naapektuhan man ang Panay Energy Development Corporation kag iban pang electric cooperative sa Panay. Manog kagamuto ang nakapatrigger no kay dito siya nagkadto sa major nga equipment nga very sensitive kagamuto nga kay parehas bala sa aton nga balay nga may circuit breaker man kita, so dira man sa aton nga mga equipment may ata man kita nga ginapangbutang sa nga protection kay para ma-isolate. Dugang pa sang NGCP na dugayan lang nga makabalik ang kuryente bangod ginchekyar nila ang ilang mga equipment. Pag thrift gin-check anay kundi ang problema ginpangita kag gin double check man ang mga equipment no, ang ibang nga equipment nga nag-shutdown kung okay lang or kinahanglan nga i-hold anay for further investigation. Matandaan nga nagluntad man ang power blackout sa Western Visayas sang Disyembre 23 kag tubtub subong wala pa madetermina ang gintunaan sang brownout. Kate, wala naman sang may nahilitan nga mga equipment sa pagsulod sang manog sa switchyard sang NGCP. Kate? Zen, anong maaksyon sang NGCP para hindi na makasulod ang mga sapat sa pasilidad kang hindi na masulit ang blackout? Kate, sunod sa NGCP, pagapadayuno nila ang maintenance schedule sa mga linya sang kuryente kag chikyaron o kung i-review nila ang protection system sang pasilidad agod hindi na masulit ang power blackout. Kate? Madamo nga salamat, Zen Kilantang.